Good morning, Kasakay Jonan, and good morning to all our Kasakays here at CPU Derecho. Food is a necessity that we can't live without. And there are those who can't eat 3 times a day. Here at Central Philippine University, there is a project called God's Grace. Grace stands for Gospel Relieved to Appreciate Christ's Example. This project provides free meal to the needy work students. This project's primary goal is to share the grace and abundant life of the Lord Jesus Christ through feeding. It was the time si Vice President Walden Rio was the Vice President for Administration. And ang work student program sa university was under the Vice President for Administration. Kagsubong amo man agyapon. But it was learned that there were some work students nga naga-duty nga hindi maka-breakfast, sometimes wala lunch. And Vice President Rio decided nga maghatag sang mga rice and other rice subsidies sa mga work students. But it was also later on na natun-an nga or nahibaluan nga may mga work student nga wala man nila magamit gid ang rice. And so one time during the council meeting sa University Church, there was a standing request by Vice President Rio sang 10,000 pesos nga ibakal sang bugas, but it was not implemented. And after that, sila na kundo ka namin sila nga program sa namin sila nga project. So I started to write something about God's grace, and it turned out to be a proposal. And I submitted the proposal to the church council. Kagin paaprubahan ko man kay Dr. Acanto as president of the university during that time, and it was approved. And then one day may isa ka alumni ang si Mr. Dr. Bermejo Doremdes. Nag-abot sila halin sa United States, and when they learned that there was a program or a project of God's Grace, naghatag sila instantly no sang dako ban nga amount. Kag ang ilang nga sister si Mrs. Obligasyon naghatag man sang enough nga amount. Supposedly atong project will be open sa month sang June starting the first semester. But because there was already some amount, nag-start sang October. So one semester ahead ang program, and nagsugod sa 50 students, and it was an expectation by the University Church nga magdamo supposedly ang God's Grace nga mga recipients. May instant kami nga survey nga ginhimo sa mga work student, and out from the 20 working students, it turned out nga ang number 1 nila nga need is pagkaon, and second, boarding house. And I said, I think this is really a confirmation nga eksakto ang program sa God's Grace Project nga makabulig sa makinahanglan sang work student. As the church council and pastoral staff reflect the plight of CPU work students, an avenue opened for the church to extend further its borders and broaden its ministry within the campus of CPU. For the University Church already share meals and counsel the work students. The God's Grace feeding program does not automatically apply to all work students in the Work Study Service program. Only those deemed to be truly financially needy are included in the program. Taken me from the miry clay. Sa first semester, sa lista namon diri ang mga recipients, mga 57 kabilog no ang mga recipients ng God's Grace. Kag subong sa attendance sa sang second semester nagadlagan something like mga 47, 48 ang nag-attend sang devotional. Kag usually diri sa may ara kami regular nga Sabado nga devotional sa tanan-tanan nga recipients ng God's Grace, 7 to 8. After sang devotional, dira namon ang attendance kag nagapang-distribute sa ilang nga mga meal tickets, no? Ang ilang nga meal tickets, ang equivalent ni something like mga 25 pesos nga ginakadtuan nila sa dining hall, kag dito gusto sila gakwa sang amo sina nga equivalent, no? Magpili kami sang mga recipients, so may mga application forms na sila gina-fill upan.
Pagkatapos sang una sang mga nagligad nga mga tuig, mga 2 years o last year, may mga nagabulig pagid sa amon sa pag-interview. Pero sini lately, kami nga pastoral staff lang noon ang naga-interview sa ila. Kag masami ang ginabasihan namon sang pagbaton sa ila, ang ila nga bang background, kung bala sinong support sa ila, kung may mga working parents sila o kung waay gani sa mga working parents nga naga-support sa ila, kag independent lang gid sila, isa ina sa mga priorities na namon nga ginatagaan, no, kag ginabaton. Or may mga parents man pero ang nature sang work sa ilang mga parents na pigado gid, amo mo na isa pa sang gina-consider manamon. Kag kasubo gid kadamo gina sa ila diri sang mga recipients nga sa mga ginikanan nga naga-support sa ila. Ang church, ang University Church, very supportive gid sa God's grace nga actually daw jutay pa lang ang amo natandog actually sa mga padala sang alumni, kundi ang amo na usar pa ang fund gyapon sang church, no, bali ang gina-contribute sang church members specifically for God's grace. Isa sang mga namian manamon kay nakabulig kami spiritually, no, ang ining devotional nga every Saturday nakabulig man sa mga God's grace recipients, no. Si Pastor Vergara na head sa working student dati, may kilala siya nga si Pastor Martinez na kasing ko. Bali may nang gapangita bala sila sang anom kabilog nga mga ate sa nagpana. Bali nang kami ang nakuha nga anom, pero nang tungod sang kabudlay nang ang iba nag-out na, tapos ang iba naman namana bala, tapos ako na lang isa subong ang bilin. Bisan sa kabudlay sa gapon sige man ko study, tapos ang si Ma'am Jo, supervisor sa Weston Hall, sa ang nagbulig sa ako nga maka-apply sa God's Grace. Tapos ang God's Grace kid nang dako ginabulig sa akon sa pagkaon, kay wala bala ko nang may dalaganan nga makuha sang o ma-provide sang food sa akon. Kay layo man ko sa akon nga parents kagasto man sa pliti. Tapos hasta subong recipient man ko gapon sa God's Grace. Ang utod ko na nga lima, hindi gina sila gusto nga mag-eskwela ko, kaya natawag bala nga pigado lang kami. But then hambal ko sa ila, siling ko hindi hambal ko nag-eskwela ko ya not for the sake para sa akon, kundi gusto ko man nga mabuligan kamo, especially din nanay kag si tatay. Hindi ka mag-support up financially, but then siling ko kinahanglan ko lang ang moral support nyo na yung amo na hambal ko sa ila. Until nga nag-abot ang day nga hindi na ako kapanyaga, wala na ako gapuli sa balay, ang ginaobra ko na lang isang gaupod ko sa miga, kumanglaba, biskan diin lang, basta maka-eskwela lang ko, hambag ko, hindi ko yung pagbabayaan sa Ginoo, kaya hambag ko ara si God para sa akon. Nagsugid ang day sir, hambag niya, kumusta, kalaya mo na situation ko bala, bako hindi na ako masuportahan sa parents ko, naghahambal na sila nga, hindi na gid sila bala ka-suporta sa ako, hambag ko, pero hambag ko sir, gusto ko gid mag-eskwela, kaya hambag ko kabudlay gid sang kabuhi nga natawag nga wala ka tinapusan. Hambal ni sir siling nag-abot ang time hindi na ako kapanyagan, naghambal siya nga i-recommend na lang ka sa God's Grace. Hambag ko magapasalamat ko bala kay Lord, kay ginahatag niya mga persons kung diin nga ginahimo niyang instrument ang mga tawo sa palibot mo nga magbulig sa imo. Tapos ko di sa God's Grace, nagapasalamat man ko kay sa CPU diri ko nag-grow spiritually, kag nagapasalamat man ko nga may program sila para sa work student, kung sa diin nagabulig gid nga hindi lang sila nga libre sa panyaga, but then maka-grow kag diri spiritually through devotionals, through sa words ang Ginoo. CPU not only promotes academic excellence but also uplifts Christian values like the virtue of sharing and charity. This is Christy Marie Torriaga reporting for CPU Derecho.